Lalaki nga nakuhaan sa video nga nagahaboy sa basura sa suba sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, nakilala na ang iyang apina, isa ka bulan nga community service nga maghakot sang basura sa barangay. Yaring balita ang aton gintutukan. Matapos naglapar sa social media kag nagpabutyag sa kaugot, ang madamong residente sa wala pang duha-duha nga maghaboy sa sinako nga basura sa ining lalaki sa suba sa Barangay Singkang Airport. Nagpatigayon sa investigasyon ng barangay kag gilayon nga natumod ang residente. Dala sa kahuya sa ginobra, nagapanabon ini nga nagatubang sa kamera dala pabutyag sang iya paghinulsol. Pasensya lang gid sa barangay ta. Noong maliwat pa ta? Hindi na. Suno kay Alarcon, sang una ginadala sini ang basura sa tion nga maglibot sang iya ginabaligya nga balot. Apang bangod sa stay-at-home policy, hindi na kuno ini makagwa agud maghaboy sang basura, gani diretso na ini sa suba. Wala man na ga kuan ang city nga garbage galibot sa amon sang time nga ina, ang mga 3 weeks na. Tiyang basura ko. Di may kabataan ko nga gagmay, di gabaho. Dugang pa sini problema sa barangay ang schedule sa pagpanghakot sa basura gani ginadusuman sini sa LGU nga aksyonan. Agud hindi sila magdesider nga maghaboy sa suba. Apang para sa barangay, hindi ini rason agud magdinamak ang mga residente. Sa ulihi makatuga ini isang baha kung kadto sa aton nga mga drainage. Bilang penalidad, isa ka bulan nga manghakot sang basura si Alarcon kag adlaw-adlaw niya ini nga idulong sa barangay. Panawagan naman sa barangay nga gilayon i-report ang mga makita nga nagahaboy sang basura sa suba, agud gilayon nga mapasampulan. Isa or duha ka sako kada adlaw ang kwaon niya sa suba akong diri sa Barangay Singkang kag siya man mismo mabantay didto sa iyang area. Obod Quirino Casillo, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.